Dugang nga kapulisan ginaayo nga ipahamtang sa merkado. Si Zen Kilantang nakatutok sa Sining Report Exclusive. Aminado si Market in Charge Leia Salvo sang Iloilo Terminal Market nga may kaso sang kinawatay sa sulod sa merkado. Ilabi na nga tigayon nga madakpan ang duha ka suspect nga nagsulod sa isa ka pwesto kag akto nga nakuhaan sang CCTV video nga nagpangawat. Suno kay Salvo, isa lang ka pulis ang nagalibot kun kaagahon sa diin hindi matatapan sa maayo ang pagluntad sang kinawatay sa merkado. Tiya muna gani isang pagkabalo ko sini naman nga may na tiga ko nga ko suggest ko nga ma-request ko sang sang another nga pulis kay isa lang ang pulis diri mo nga sa sulod. Ga-alternate na sila, may panggabi, may pangaga. Bangod sini, nagaplano ang Iloilo City Police Office nga magpadugang sang police personnel sa merkado agud matahap ang mga kawatan sa paghimo sang krimen. Subong anom ang personnel diyan sa bawat shift 3. Dagdagan natin, idoblehin natin, so bali anom na bawat shift. Parang ganun. Dugang pa sang ICPO, obligasyon sa mga stall owner nga siguraduhon nga mabantayan sa maayo ang mga baligya kag hindi paghatagan sa oportunidad ang mga kawatan nga makapamintaha. Sing mga stall owners na i-secure man ang ilang stores. Hindi lang yung pabayaan na very easy yung pag-access sa mga would-be criminals na. Padayon nga nagapatrolya ang kapulisan sa palibot sang merkado, agud mapabili ng kalinong sa Iloilo Terminal Market. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.